Action Radio Philippines Standard Time las 4:55. Ining nga oras ginadulong sa inyo. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 57 minutos nakaligan sa tak ng alas 4 Action Radio Philippines Standard Time. Action Reports After Edition liwat naman nga mga pangalagad sa inyo taran. Namon nga mga ka-action Luzon, Visayas kag Mindanao. Isa na naman kahalandomon nga kahaponanon. Sa inyo taran so namon nga mga ka-action. Araman nga nasyon sa kalibutan nga malabutan sang sining waragwagan. Welcome na welcome sa Action Reports After Edition. Aton subong nga na-enjoy ang maayong adlaw sa ngapit sa 27 sang Enero tuig 2021. Mayad-biyad ang tiyempo sa Bacolod City kag kabagusan nga Negros Occidental. Duha ka tuig nga sukat sa mga adlaw. Ang petsa 27 sang Enero hindi ini malipatan nga petsa kag bulan sa nga mga tawo sa hulo-sulo. Abangod mo ini mga ka-aksyon ang ation nga natabo ang pagpamomba sa Roman Catholic Cathedral. Ang simbahan daw to nga Our Lady of Mount Carmel, dumduman nyo to. Nagpatay sa 27 ka mga persona. 14 diri ang mga makaluluoy nga mga sibilyan. 5 ka mga soldado kag isa ka Coast Guardsman. Ang napilasan to maka-aksyon mga sintunos taran ka mga tinugato. Namon uta ining pagpabomba maka-aksyon. Sukat subong duwa ka tuig. Subong adlaw may ara sang nabatian naman kapag lupok sang bomba. Dito malapit sa bus terminal sa Tulunan, North Cotabato. Baugin tuon gid nila sa anibersaryo sa nga ikaduwa ka tuig nga hulo-sulo bombing. Ang natabo nga pagpamumba sa hulo-sulo sa tong Enero 27 tuig 2019. Duha to ka mga paglupok mga ka-aksyon sa nga bomba. Isa ka simana to naglipas matapos ang autonomy plebiscite sang Enero 21 para tukuron ang Bangsamoro Autonomous Region. Ang pagpatid rin maka-aksyon nga ang Abu Sayyaf amo ang may kahimuan. Amo ini ang ginhalindan sa pagdeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte sang all-out war batok sa Abu Sayyaf. Subong ang grupo nga Abu Sayyaf arag hapon o galing wala makapasundayag kay nagalikop pasubong ang pandemya dala sang COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Impunto alas 5 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo ka-aksyon, aksyon na Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Nano bala mga balita nga dapat nato sa pagtutukan una kita sa balita lokal. Ang EOC akon Emergency Operation Center sang Bacolod may pa-aksyon sa mga hindi residente sang syudad.
dapat makig-angot kamo sa Kapitolyo Provincial o kon gobyerno provincial para sa travel requirements. Amo ning siling makakso ni Dr. Chris Sorongon sang EOC Bacolod. Bot sa ringon ang mga nag-estar sa Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa Gwa sa Bacolod. Nga luyag magpauli sila sa ring lugar. Ang himuon dapat makig-angot sa provincial government o kon sa ila sa ginapulian nga municipality o kon cities, local government units. Kag hindi sa city government sa Bacolod para sa travel requirements. Kag iban pa nga mga procedures. Manang EOC Bacolod nagsiling ang Executive Order No. 1. Ang EO No. 1 ni Mayor Leonardia wala gid nag-a-apply sa mga non-Bacolod residents. Kundi applicable lamang ini sa mga residente sang Bacolod nga magapauli man sa Bacolod. Hindi gid man malikawan ini nga sahi sa senaryo mag-action kay ang ibante hindi gid man updated sa mga balita man may ara ya tinuga mag-action deres kalibutan deres Pilipinas. Nakis alang ga pamati balita yakis alang ga basa bala sa balita ang mga anunsyo ang iya sa depinsar ya kon paano siya makatrabaho sa maayo kag makagandar sa maayo. Hindi ta sila mabasol na amo na kun kaysa nga nagapulo pamangkot man sila. Iring pahibalaw sa nga EOC Bacolod. Importante man para at least maklaruhan ang tanan. Ang inisyo nga EO No. 1 ni Mayor Bing ang nagatuyo agod mamonitor ang pagsulod sa mga residente sa Bacolod. Tagi sa pagplastar sang consolidated guidelines para sa mga ini dapat sundon para sa safe travel. Dugay na nga EO ya. Waya sang bago nga EO ang alkalde sa Bacolod ha. Kundi ginapahibalo lang kung ano nasaad sa Executive Order No. 1 sa alkalde nga hindi applicable sa Bacolod o kung non-Bacolod residents. Naman kay siling ni Dr. Sorongon Makaksyon may ara nga mga non-Bacolod residents ang misguided. Wala sang ideya kung ano gid ang dapat nga himuon. Ang iba nagpati kaya dapat sila makiangot sa Bacolod City Government antes sugdan nga makapauli sila sa nga lugar para ang balin Sorongon hindi na mong proseso. Sa simple nga istorya, kung nagapauli ka sa ibang nga lugar sang Negros Occidental kag hindi sa Bacolod, dapat sa gobyerno provincial kag hindi sa Bacolod makig-angot o kung mismo sa ginapulian nga banwa kung syudad pwede dito sila direkta nga makig-angot. Importante na sa residente nga pagklaro sang syudad. Agod hindi na madugangan ang palaligban. Agod mangintayuyo ng proseso bala sa nga sinuman nga nagabiyahe papauli sila sinitag sa tagsa ka mga panibalay. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa nokpo nga balita lalaki sa banwa sang Moises Padilla patay matapos ginbuno. Ang nagbuno mag-aksyon, babayi. Una sa balita, una sa aksyon. Way guro kapangaman ang lalaki. Lalaki ginbuno sang babayi, patay. Ibalon ta maka-aksyon kung nanong senaryo sa siring balita sa banwa sang Moises Padilla with action Alvin Graba. Samtang Emergency Operation Center kung EOC gintalakay ang revisyon sa guidelines naging pagwa sang IATF para sa mga ROF kag OFWs. ROF Returning Overseas Filipinos, OFWs Overseas Filipino Workers. Samtang resulta ginahulat, negatibo bala o kon positibo. Si Gobernador Bong Lacson yara sa wait and see situation matapos liwat magpakuha sang RT-PCR test. Bangod isa sa mga naka-close contact ini siya sang COVID-19 positive. Pero si Gobernador Lacson dakong pagpati nga magnegatibo ini siya bangod ang mga nakatupad niyang opisyal sa isa ka aktibidad nga tinambungan man sang nagpositibo nga opisyal ligad nga Biyernes. Ang resulta maka-aksyon negative ang tatlo, no? Atong tatlo nga una nagpakuha sang swab test, negative ang ila sa nga resulta.
Tiga pati si Governor Bulaction nga mag-negative maning RT-PCR test ginkuha siya. Kaya nalan isang aga mag-action mga 8:30 a.m. Nagpa-RT-PCR test ang ato sa nga governor. Agi sa ginatuwag drive-thru. May drive-thru na nga RT-PCR swab testing. Dara sa bahayin sang Teresita Halandone, Teresita L. Halandone, Provincial Hospital sa syudad sang Silay. Ang sitwasyon sa buong sang Pilipinas, labi na diri sa Negros Occidental kag Bacolod. Kung kaso sang COVID-19 ang istoryahan, daw pareho lang balasang inang kalat balang nabugto. Nabugto pero luwat ginsugpon. Kay nagdumo na kuntane ang mga nabilin nga mga aktibong kaso. Pero may mga nabutang na naman sa peligro diho. Bangod ang contact tracing sa mga tao nga nakatupad sang bag-o nga nagpositibo nga naglagaw, nagtambong pa sa aktibidad diri sa Bacolod. Nagpangalapkap dito na unang contact tracing sa Iloilo mo. Ay dito na sa kabay sa Iloilo naghalin. Ining DILG official sa Iloilo. 23 tuya ka mga taga DILG ang positive mo. Di may contact tracing, massive contact tracing. Yang contact tracing maka-aksyon nagpangalapkap. Papanaog diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. 507 Action Radio Philippines Standard Time. Ika-82 sa Pizza 27. Anong balita ang otsri? Ang sangko di ang panlungsod sa Bacolod. May ika-82 nga regular session sa mga hapon. Virtual kon online gihapon. May mga signifikante naman balakang isyu nga bumulyada. Ano ang naaprobahan? Ano ang ginlalisan? Ano ang iban nga mga gintalakay para sa kayuhan sang syudad? Ating paglalisay maka-aksyon, hindi na malikawan sa sesyon sang sanggunian. Napasurad banwa manokon probinsya. Mas maayo ba na nga mayara sang ginalalisan kay kung mayara ka na isang ginalalisan nga bagay, mayara na sa naga-object o kung naga-oppose o kung naga-question sang agenda nga ginahambalan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa Balita Nasyonal, unahon ko na maka-aksyon ho. Ining kaso nga pagkabatay sang flight attendant nga si Christine Dasera. Amo na diguro ang insakto nga tinagagamiton no? Pagkapatay. Hindi kay pagpatay, di ba? Nga pagkapatay sang flight attendant nga si Christine Dasera. Ang subong adlaw maka-aksyon, medyo na klaro-klarohan na kung ano gid ang gintunaan sang kamatayon ni Christine Dasera. Ang report sang PNP ginpagwa subong nga Miyerkules maka-aksyon ho, si Dasera napatay sa natural causes. Natural ang kamatyan niya. Di sa simple nga sugulanon, wise ang foul play Bago naging kamatyan siri, amo na ning una nga tinaga gumawa. Amo na ning medical term nga gumawa maka-aksyon, aortic aneurysm. Di ba? Ang loss of blood, tuga sang ruptured aorta. Amo ko doon nagpatay kay Dasera, siling ni Medico Legal Officer Police Lieutenant Colonel Joseph Palmero. Nanamian ko di ba lang ng police doktor pa, no? Niyaraman police na abogado pa, no? Ang report tigil sumeter na ni samtang nagapadayon ang preliminary investigation sa kaso. Ang botselingon ti medyo tunaw na ang ginapatihan homicide o con rape kay man gin-classify bilang natural death ang kamatayon ni Dasera. Timbak crown sini Hubin pa ni sa Dasera, 23 anyos, nasa Puan nga lipong, kagway na sang pulso sa bathtub sang City Garden Grand Hotel sa Makati City alas 12:30 sang Udto, Enero 1 na ni, matapos mag-party-party. Bala ang pamilya sa gihapon manindugan ni, nga may natabo gid man nga rape kag pagpatay. Asi ba apil pa ni Gorong atos ring ang pamilya ni Dasera? Ano naman ang masunod nga sitwasyon sa mga ginakusahan? Dabo to kabay ngalan nga nagginawa may basketball player pagani kuno to.
Mayara pa gani kuno gin-report nga politiko mo. Oh? Galing kay ti amuning update mga ka-aksyon. Gadaw nagagwa nga natural death. Ang kamatayon ni Dasira mga ka-aksyon, ti ang ining insidente ni mga inserbe na lang nga, number 1, leksyon sa mga mahilig bag party-party. Ang party-party, way man agad na lubilian. Galing kay depende sa naga party-party. Kung sobra na, way na data. Kag dapat ko na nung ginatughong sa aton sa nga lawas, hasta lang sa tiyan. Hindi pag palabuton sa ulo. Oy, atensyon sa mga salakyan. Sino may mga salakyan sa inyo da? Atensyon, tuon palamatin-an nyo da. Ang balita makakson ang pamunuan sa nga PNP Highway Patrol Group ang HPG. May pandams publiko angot sa bag-o nga modus operandi. Sa mga sangkaso nga karnaping diri sa Pilipinas, hindi lang ni isak modus kundi damo nga modus ni. Kung sama-sami ang modus makakson, ining daan na balakag daw nagakatok-tokan na gani modus ni, kung estilo ni. Ang pagkawat sa nakapark nga salakyan, muna permende bla karnaping, o kon puwersa nga pag-agaw sang salakyan sa tag-iya karnaping. Subong mayara sa damo nga modus, ang mga sindikato makakson, rent tangay, assume balance scam, o kon ginatawag nga pasalo binta. Isa pagid, pasalo, binta, bawi. Labas kasa, paagi sa loan accommodation. Mas at ginatawag ba nga labas kasa talon. Kag ang labas kasa talon gamit ang fictitious nga ngalon. Ang isa gid nga namunuhan sa nga HPG makakson sa ginpagwa nila nga advisory subong nga adlaw. Amo ning ginatawag pasa, binta, bawi ho. Tekon sa mga abbreviation pa PBB. Daw, ano ba? Reality show na, no? Steve? PBB? No? Pasa, binta, bawi. PBB. Amaning namunuhan gid sa nga HPG. Ang abilidad sa mga sindikato makakson sa sining pasa, binta, bawi. Sekreto nga butangan nga ginabutangan sang tag-iya sang salakyan sang ginatawag GPS ang salakyan nga ginabaligya sa iban nga tawo pagi sa assume balance sale. Kag ang katabo sa masami mag-action, ang salakyan ginabutang sa kasino. Nagasaylo-saylo sang tag-iya, tub-tub nga mabakal sang isa ka masaligan nga buyer. Diri na matabong pagtawag sang tag-iya sang salakyan sa pulis. Agod magreklamo nga biktima sila sang assume balance sale. Mag-assume balance sale, ABS. Assume balance sale mo, di ba? Abbreviation niya is ABS. No? Assume balance sale kag magapasaka sang kaso. Kaupo ng pulis, pangitao ng salakyan gamit ang ginbutang nga GPS kag bawion ini si inosente nga nagbakal lamang sang salakyan. Sindikato gintuon nga lakat, no? O si Police Major Roberto Mariano nagsiling halong sa mga ginatransaksyon kung salakyan ang paghahambalan kag osisaon gid maayo ang mga papeles ipaagis bangko kung mahimo pa lang kag iban nga financial institutions agod masiguro nga legal ang transaksyon. Clarix. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 14 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 sa sering nga mga tinion at na po pasiplatan na anong sitwasyon sa sunod sa Bacolod, particular downtown area, duha ka mga national highways nga mo perming masako labayan sa mga salakyan. Sa observation report sa patrol with action dyan, maayong action Eden, Wednesday gli subong, sige. Normal na nagakalipat ng tao. Ang ato sa nga lady reporter, Action Eden na boss. Action Eden, maayong hapon, please come in. Normal lang action, Mar, basta daw medyo nag-edad na kita, no? Perfect. Amo na yung
halo suya permis ako no pero ti subong nga hapon action mar matulutaw hayang palibot ng syudad sa Bacolod kay nga mga alas 3 action mar sa nga naglibot-libot kita medyo nagasulosingki ang init pagkadugay-dugay sa bahin sang norte sa syudad sa Bacolod medyo nagtulo-talit action mar pero wala man gid ang ulan kag subong kanay-kanay na maliwat ang aton sinikalangitan. Madamo na sa aton siniwa ka-aksyon nga nagahingagaw na sang nagapauli man kag ti bangod nga medyo gutok-gutok ang aton sininga mga salakyan na may iban nga ginapili na action mar nga upod ang ila sini mga co-employees nagalakat-lakat na lang sa kag dala lang paliwaliwa kag lagaw-lagaw action mar kay hindi naman shadow kasingki ang init wala naman sang init uluhandong naman wala man nagaulan kag tulutawhay man ang huyop sang hangin action mar that's why ang iban pwede naman lang kalakat-lakat kay tinagambal ang iban nga ti mausik ka pa tiyempo hulat sang jeep nga makasakay ka matamat ka na lang lakat at amat ka na lang pauli man kay ti para temprano ka pa maabot sa imo sininga puloy-an subong nga mga panahon mga inoras action mar moderate to heavy naman ang dalagan sang trapiko diri sa bahin sang Lopez East Circumferential Road lapos na didto action mar sa may bahin sang Bangga Cory no paliko dira sa may going Mansilingan Road subong man sa ulunhan didto sa may Alihis Road syempre action mar ang kalaba nga Lacson Street action mar amat-amat naman nga nagabugat ang dalagan sang trapiko bangod nga ti we all know action mar Miyerkules pa lang subong nga adlaw ti kadamo pa sang may ara sa mga opisina mga nagapinuli naman subong nga mga inoras action mar subong man ang mga private cars do nagadamo na gid no diri sa may syudad sang Bacolod action mar ang iban nga mga malls ang mga dagko malls diri sa aton although kalapad sang ilang ang mga parking lots pero nagakapuno gid sa gihapon diri man sa syudad because action mar na notice talang galikong inyo madumduman ko na inyo malabyan diri sa bahin sang government center bala particular sa may Esplanade may ginakayo di bala action mar nga dalan nagligad close na di sa may Esplanade ayon bali ang going NGC going ang Lopez East nga way diri nagaagi sa isa ka lane nga going Mansilingan action mar do nagatunga sila bala ang isa ka lane duha ka direksyon ang nagalabay subong gin-open ginpatungan action mar ang ining ginkalkal diri nga nga dalan. Ang kaluluoy lang to action mar kay ti kung malabyan mo dira subong nakapwesto mo ang mga nagabaligya ablas ang fishball, mga tempura, kay ti bawala na to sila action mar dito sa likod nga bahin sang NGC. So dito naman sila liwat nagpwesto skilid, wala labot action mar nga delikado para sa mga nagabakal kay ti hindi gani kalambot sa kadupa ang distance action mar mo sang kiosko na sa mga nagabaligya tempura fishball sa dalan ti sigo lang gid yang makatindog ng mga customer kag makabakal sang luyag nila nga baklon kag ti dapat extra halong gid kay dako gid yang possibility action mar nga side swipe ka sa dito nga area that's why nga nistorya taman to gani ang mga vendors dito nga do nagakuan sila action mar disappointed sila ti syempre kay ginpahalin to sila dito sa likod kag tinagsaylo da sila action mar wala labot sa delikadong dalan grabe gid ang yabok that's why yang mga gabakal man sa election mar hesitant man kay base tanan nga yabok ara na sila sini nga mga linuto tanan nga yabok ara na sa ila sini nga mga ginabaligya ti apektado man ang ila sini nga maginansya action mar halin alas 2 sang hapon tub-tub na karon alas 10 action mar sang gabi kay ti damo di nagapadulong man sa bahin sang NGC kag amo man yang ginakaon-kaon di action mar no mag-date man ng iban. Pero ti halong-halong lang yun sa aton sa mga action especially ang mga fan dito sa street foods. Halong-halong lang yun magbakal kay ti delikado gid action mar kay ang mga jeep ang mga pribado nga salakyan nagahagunos pas dira nga area kag ti medyo busy ginadaay nga dalan action mar that's why nga kag magdulom-dulom gali ha medyo dulom na da salamat na lang sa mga sanaaw sang mga
cart the Action Mar sa mga nagabaligya sa fishball, medyo matalupangdan pa nga may mga tao nga nagatinindog, pero do hindi gid ideal Action Mar para dira pwestuhan sa mga balaklon kay di delikado gid para sa mga customer. So far, Action Mar sa diri naman sa bahin sang NGC area, Lopez Eastman na po dito Circumferential Road, home site. Kag tila po sa dito Action Mar sa may barangay Mandalagan kag Bata, kanay lang man Action Mara ang dalagan sang aton sining trapiko subong nga mga inoras kag iti expected pagkadugay-dugay. Medyo damo-damo naman Action Mar pag tapakid mga alas 6 Action Mar sang gabi kay naghingagaw naman ang tanan sa pagpauli man sa tagsa nila ka mga pulayan. Dapat sa liwat balon gid sang damo gid no nga pasensya kay para hindi ikaw magpainit dira sang ulo samtang enjoy sa traffic Action Mar no. Pagpamati lang sa Action Radio Bacolod. Para naman sa complete nga management sa inyo sining liver detox, active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants. Observation report halin sa Patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Lasing 22, yaring pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga with Action Alvin Guava. May lalaki sa banwasang Moises Padilla, ginbuno. Di ko magkabati ka sa amo sa ring balita daw kasimple lang. Pero ining balita niya nagbuno siya, babayi. Patay ang lalaki. Sa pagpanubalik sa Action Reports Afternoon Edition, standby. Okay, salawan tayo sa gidaho. Ang mga sering live stream, si Athea Kim B. Iriman, good afternoon. Homa Lumina, Jory Montiliano from Barangay Vista Alegre, Erwin D. Gonzales, good PM Action Marlon, monitor lang ko. Jocelyn Limon Dispoho, mayong hapon Action. Okay na? Okay. Ayos, yes. Sige. Okay, balikan ta kay... bakit ang bati ang gina? Sige. Athea Kim B. Iriman, good afternoon. Homa Lumina. Jory Montiliano, mayong hapon Action Marlon, from Barangay Vista Alegre. Erwin D. Gonzales, good PM Action Marlon, monitor lang go. Jocelyn Liboon Dispoho, mayong hapon. Elizabeth Malakagabala, good afternoon. Sa Malacca family, keep safe. Okay, more power, ARB. Liza Castellano Parungaw, good afternoon po, watching from Cabanatuan City. Carmen Reyes, watching from Hong Kong. Helmond Garbanzos, good PM, from JR Torres, Singkang, stay safe.
JR Mainit Region, good PM. Suzette Alunan, watching from Hong Kong. Shout out ko sa bata ko kay Bibi Alunan, Kagajayan, Malaga. Okay. Ang stinger. Sige, ayos na. Sige, play kilas na. Sige. Okay. Suzette Alunan, shout out ko sa bata ko kay Bibi Alunan. Okay, salamat, Gid. Alex R. Monteza, mayong hapon sa Marlon. Melvin Peñafiel. Okay, mayong hapon si Alex R. Montesa. Liwagotam yaw sa liwat ng mga abyantang sa kahanginan. Belated happy birthday kay Guillermo Clarito. No, non-stop niya ang birthday ni Guillermo Clarito. Kay Tatay Fred Maldred kag ang partner ta sa Kalalauran, SN2 Jonard Ostunal sa Philippine Coast Guard. Inday Blaza, mayong hapon. Noemi Portudo, Romy Agsam, good afternoon. Bea Jonathan, Evan Boyser, Dan Sharing, Evelyn Di Pomoseno, sa Marlon sa Tarantaran ka monitor, watching from Lower Bicotan, Taguig City. Peltron Lipura, good afternoon, watch lang ko di sa Pasay City, God bless. Martin Aliling, Marilyn Amarte, Bonsai Halike, mga ka-aksyon, sila noon, always keep safe. Marilyn Amarte, I'm here. Si Jopet Sorongon, boss, good PM, arak-adagali sa area, sige. Dan Timakilan, sige, may message ko na si mo, Jopet, ay Jofran. Dan Timakilan, good afternoon. Chris Vilma Reyes, monitor lang ko is home 3, Barangay Stefania. Aquarius Maldita ako, good PM sa Marlon, watching live sa Hong Kong. Thank you, good. Chris Vilma Reyes, good, Hamalya. Toto Alex Torres, amigo ta, good noon, meg monitor lang ko Pork Laurel, mansilingan, keep safe lang sa tanan. Okay. Salamat kay Alex Torres. Raj Kumar Singh, okay, salamat sa papadala sa mensahe. Mudamo ho. Gina-replyan niya ni taran-taran nga kwande ho. Dagyan ang message siya. Okay. Veronica Santillan Manukan. Sige. Ambal ni Veronica Santillan Manukan, sabad man ni ang reply sa amon Action Marlon. Pumanggani na. Ako yawan ko ka down. Sige. Taran nga kapadala message dara. Gina padala ama sa mensahe. Nabutaran mo na siya. Sige. Okay. Jose Herson Lapirighonyo sa Marlon, from Stone Heaven, Granada. Thank you. Balikan ta naman iban dugay-dugay. Pamati ang lamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuon
uhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Dari kita naiho. Stay healthy, live better pagi sa life. Ibalauntan detalye sang report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Nano ang motibo kung nga binuno sang babae ang lalaki sa banwa sang Moises Padilla kag pinakamasubo diri makaaksyon na patagid ang ining biktima. Negros Occidental reports. With action, Alvin Graba. Action, Alvin, sa detalye sang report, please come in. Sean Marlon preso karon sa custodial facilities ang Moises sa Padilla PNP kaga of course naga pangatubang sang kaso homicide ang isa ka babae matapos kag gibuno kagabi kag napatay ining 48 anyos nga lalaki sa sitio Lublob, Barangay Magalyon, Cadre sa banwa sang Moises Padilla. Ang biktima diri kilala kay Renelo Saran, samtang ang suspect kilala naman kay Marlene Bargayo, 49 anyos. Lunsay nagapuyo ni sila Action Marlon sa amuman nga lugar. Now sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Captain Randy Babor, ang hepe sang Moises Padilla PNP, aligar nga nakainom ang ini nga biktima sang ginsulong kag ginhaboy sang bato ang puluyan sang suspek. Ti sa amuman aksyon na Marlon nga insidente ti obligado kag nagwa ining si Bargayo pero may uyat nga kutsilyo. Ang natabo diriya aksyon na Marlon kay samtang nakagwa na ni siya pero within sa compound sang suspek. Hinali na lang nga ginsugata kag ginhakos ang suspek. Ginakos abi sang suspek ang rather ginakos abi sang biktima ang ini nga suspek kag ti naningwa man ang suspek nga mangin padlos kay ginakos aksyon na Marlon mo kag sa amuman tong insidente nakakuan abi ang victim rather ang suspek ti natabo diriya na kunti nangin padlos didto na nga buno ang ining biktima. Dugang pagida diri ni Babor nga wala man kuntani sang intensyon nga bunon sang babae ang ining lalaki galing ti sa amutong nga insidente aksyon na Marlon tinapwersa na gid lamang nga bunon ang ining biktima. Ari ang pahayag ni Police Captain Randy Babor. Kainom ni kang biktima, ginabuya kang
bato ang balay sang suspect tapos mo nga nagwa ang babae ni may dalan sa nga daan stilyo pagwa niya gid yon kita yun ang biktima so tangaron sa gun hapos nita kuno sang biktima according sa iya tapos nagpangimpadlos hindi sa pagbuyan na mo nga gin buno niya Initial yung Len palanggata ka. so amo na sa nagapahubog sa permi kag tapat yun ng babae Babae may bana, sir. may bana ni siya. Tapos ang ining biktima may live-in partner man pero palangga niya ang ining suspect. Naman ang information. Sir, how will you consider this? Hindi mo na siya matawag nga crime of passion, sir. No? Hindi man kay wala siyang motibo ang babae nga patyon. So kay kung wala to saya nagkadto sa lugar sa balay ng babae, wala niya ginaboy sang bato, wala niya ginhapos. So hindi man siguro sang lason ng babae ning anon. So na Marlon nang kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Captain Babor may paghigugma ang biktima o galing kay Tipermig lang gapahubog suno kay Babor ang ini nga biktima kag didto na kay komo nakainom ginaboy sang bato ang puluyan sang victim kag didto na action Marlon pagwa sang sang suspect o kung sa babae asusta kay ginhakos siya. Ma din ang igo sang victim action Alvin. Diyan action na Marlon. Hindi gid man ya intention kun tani nga bunon gid nga hungod. Yes, hindi man kung tani hungod nga bunon, wala way gid siya intensyon o kaling kay ti sang ginhakos kag naging padlos action na Marlon hindi siya paggabuhian bala. Ti dito na nga gid buno sa tiyan. Amo ni ang nangin tunaan sang iya sini nga hinali nga kamatayon action. Gauyat nga daan gali patalom ang babae. Oo, pagwa niya pa lang uyat na pa sang kutsilyo. Ti amutong natabo ti nabunan gid ang ini nga biktima ti patay on the spot action na Marlon. Pero voluntaryo man nga naggasungka o nag-surrender ang ini nga suspect kagaron preso sa Moises sa Padilla PNP. Balita report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat aksyon na Alvin porting insidente ni makaksyon no hindi gid man tani hungod sa babaye o galing kay natabuan nga hinakos siya sang sining biktima ni nga ang report investigation sang pulis nakainom di mayuyat kautsilyo ang babaye hinakos siya pati siguro na igo tiyan niya nagfatal gid sigurong pilas ka ng konto abanti on the spot patay ang ining biktima nga lalaki. Alas 5:38 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Subong nga mga inuras or base karon sa gabi mapalayag man sa ato sa provincial government. Pagi sa Provincial Incident Management Team PIMT. Kay ginapaabot damo sang nagapaabuti kung ano ang mga resulta sang RT-PCR swab test naging kuwa kaina kay Governor Bong Lacson mga alas 8:30 ang tagna sa aga sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital galing kay way pagid sang reply ang ato sa nga provincial government may angot sa dito kundi may ngagaw sa mga gabi laban-laban ba pagwa gina sang laboratory, molecular laboratory, ang resulta sa mga kaaksyon. Now, kainas ang aga, ginsaysay man ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, ang resulta sang una nga mga opisyal sa DILG nga kinuwaan sang swab test na una-una sila ginayabo o kung kahapon, pati na ang ABC President nga si Jovi Pepilio kaya man nakatupad mali sila sa itong DILG official Iloilo nga nag-positive mga ka-aksyon. In short, may ara sila sang exposure sa COVID-19 positive nga taga Iloilo. Good news kaya man nag-negatibo ang resulta sa sining tatlo ang provincial director sa nga DILG, ang iya sining assistant provincial director, kagang ABC President nga si Board Member Jovi Pepilio. Attorney Ray Frando Diaz II.
Well, si Gov nagpaswab kagina about 8:30 in the morning sa Teresita, Landoni. We will wait for about 3 hours or bagwa ang iyang test results. Ang DILG employees for the province of Negros Occidental, 18 yung swab bago lang. No? I was updated that tapos na sila swab, and then some of those nga wala sang isolation area sa Ilabalay will be transported directly sa Mambukal Resort. Pero the good thing is, board member Juvie Pipelio, who was also with Governor Bong Lacson during the summit, and actually sila gid to Paday, tested negative yesterday. So nagwa ang iyang test result at about 7:30 in the evening. So I immediately informed the governor and also the vice governor and other board members to assure them that wala sila na compromise by conducting meetings or committee hearings with board member Juvie Pipilio. We are hoping, kaya yung tsura ni gobyerno, do wala yan wala lubad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So manang ginahulat naton kung makapagawa na man sang resulta ang molecular laboratory angot sa swab test ang ginkuha kay Governor Bong Lacson. Sa mga high blood sa mga diabetic aton masabi kita rekomendar panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang report ni Aksyon Ederaboso sa Patron. Action reports after Winison magabalik matapos lamang sa ni. Okay, sa live stream, hambal ni Veronica Santillan Manukan, hambal yaw Black Bla Nasla, kasabad, mayaw tani kon nga panghatag sila kwarta kay nami gid. Amo ni naga-send diri sa aton sang messages bilang kadamo-damo. Isa lang ang content sang message niya kag direct sa galing kay hindi man ni Action El Regoro kan sindi na sang nagwahi kinahambal tani no. Kaya nagapadala ni ho kuan ni dumuluong. Dumuluong kun English goro ti kan sindi sila no. Sige gyapon ano ning padala. Ang taran nga naga-message, nagapadala sang message diri sa aton nga taga diri sa Pilipinas sa Facebook Live. Amo nang ginapadala amo nila sang message nila. Daw ano din negosyo no, hindi ba? Negosyo no? Oo, negosyo. Tiya mo na ho, hambal ni Veronica, Black. Ray Abalahon deklaro Action Marlon watching from Riyadh, Saudi Arabia. Ini si Raj Kumar Singh. Mana sa kapadala? Taran-taran gina balaw do gida padala niya daw replying to Noime. Isa lang na ko kan. Damo-damo. So kinako gid nga i-scroll down. Jose Bongcal Torilla, good PM. Pero tiga balidad ba? Sige. Thank you. Balikan ta naman tugaduay. Iban.
nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon 1 Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Salib ato sa nga pagpangalagad. Wala akong Jackson Henry nga gutom tanaw. Lang time check ba? Sige lang Antes na katuwa ng ato sa nga patrol, ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kon kaisa tubtob magabi, apang masami nga nagareklamo sa pagsaka sa ginasari nga acid o kon masami nga pagsulab sang sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, hindi na problema arin ng Santon Plus Coffee Mix ang kape nga himo sa soya. Santon's kag malunggay, may kape ka na healthy ka pa. Ano pang ginulat mo bakal Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyo lugar? Kaya raman ang Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapakupos sa mga nagahubag nga parte sa ato sa nga lawas Santon Plus Herbal Capsule na pamatulan sa mga scientifico nga makabulig pagkupos sa mga nagahubag ng arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kamadamo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatabla sa madamo nga balatian garantisado may alibyo. Ang Santon Plus pares niya is may TC, madugay ka na bala nga nag-antos ang imo katul-katul sa imo sa nga panit. Problema mo balang pilas nga dugay mag-ayo mag-may TC na alkaline nga vitamin C, makabulig sa pagtap na sa taran-taran nga mga skin disease. Detalis ang natipon nga balita ni Action Eden Aboso. Dugay-dugay ang lasbas ang atos siri nga mga nagpadala sang mensahe sa live stream. Balikan taman dugay-dugay. Ari nang balik ka report ni Action Eden Aboso sa Patrol. Action Eden sa detalis ang report. Please come in. Action Mar, arestado diri si Nestor Balgosman matapos nga ginserbihan sang warrant of arrest sang CIDG Negros Occidental PFU nga lead unit, RMFB6 Intel Negros kag first knock po MFC PIU knock po Action Mar kag subong man ang region sa pagpanguna pagid ni Hinigaran Municipal Police Station OIC Major Jake Barilla. Mangod man ining sa kaso nga pagbayolar o paglapas ng PD 6
1602 as amended action Mars ang RA 9287 dito naman sa bahin sang Barangay Tagda, Banwa sang Hinigaran, launa 30 sinigid lamang ang hapon. Si Nestor Balgos, isa ka 40 anyos nga lalaki, kag residente sa Zone 1A, Barangay Tagda, Banwa naman sang Hinigaran, ang ginpapanawagan sang arrest warrant hadtong Enero 22, 2021. Si Balgos ang preso karon sa custodial facility sa Hinigaran na PNP. Sa sinilaman nga panahon, importante ang ikayo lawas. Sagad malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santo Plus Gold, kaya Santo Plus Gold, mas ginpa-improve kag mas aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat sa report sang patrol 552. Ray Abalahon deklaro Aksyon Marlon watching from Riyadh, Saudi Arabia. Jose Mongcal Torilla, good PM. Miguel Nambong, good afternoon Aksyon Marlon. Laiden Navarrete, mayong hapon Aksyon Marlon, good afternoon. Manjo B. Arnijo, mayong hapon, good afternoon Aksyon Marlon. Salamat gid. 5:53. Iban nga balita nga hindi ta manabutan tutok karon sa Aksyon Farming Line last 7 tubto balas sa Nuave with Aksyon Art Tayhopon. Amal ni Suzette Alunan i-block para madula sa block so he can be played. Mabasahan na naguro sa nagpadala, no? Sa nagpadala ning muna mo nga mga messages bla. Po daway naman siya dula sa dong. Pero ito no, listener guro sa Aksyon Radio Bacolod da. Delete na. Oh. Alas 5:53. Sa maabot nga bulan sang Pebrero mga kaksyon, bago ko damo isang naghandom nga kabay nga manabot-nabuan na bala ang community quarantine status sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Emanti subong yara pa kita sa Modified General Community Quarantine MGC kung ginatawag. Galing ka man nadula na to ang ginabalay, ginaplastar kung tani nga mga lugar blang mahimo paidalom sa ginatawag nga new normal, nadula na to makaksyon nga senaryo kay nalabawan kag nasampawan sa nga balita angot sa panibag-o na naman nga variant sa COVID-19. Di bla, ipatigani ang plano nga pag tugot ng kontani sa mga kabataan kag mga edad, mga tigulang, senior citizen na makalagaw, ginbawi man gani sa presidente mo. Kaya muna, hulat naman tayo pag bulan sang Pebrero, kung same gyapon, ang community quarantine din sa probinsya kag syudad sa Bacolod, MGCQs gyapon. Di ang imuon ta magka-aksyon, dugangan ta na lang siguro ang pagatag sang kooperasyon, pagatag bulig sa atos rin ang gobyerno, mga opisyal na atos gobyerno, para nga malapot ang handom ta nga mangin na COVID-19 free city kag COVID-19 free province ang atos rin nga lugar. Kag matapos-tapos na rin nga plano nga pagpambakuna. Gamit ang bakuna, ginabakal o pagkabaklong pa sa atos rin gobyerno kontra COVID-19. 555 alas 5:55 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Temporaryo nga magatakop ang nga panatuntunan magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon ang Defensor. Buwas nga adlaw temporaryo nga magapungko dari ang magabulo sa aton temporaryo.
Magabalik kita sa Sabado sa ato sa ring pagpakalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition. Ako naman Action na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.